Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio. Ang inyong mabatian, isa kabinayaran ng programa. Kung anuman ang ginhambal sa natungdan, wala kahilabtanan ang tagdumalahan sining maragwagan. Madamugid nga salamat. May agagin sa tanan, inyo ang Lucila Perartilla sa ato naman nga programa, kadalagan sa agrikultura sa Western Visayas. Ang gidadulong sa inyo sa Department of Agriculture, Regional Office 6, sa pagpanguna sa aton nga Regional Executive Director, Remilendri Cotercag, ang duha kaniya ka mga technical directors, Sir Dr. Peter Sobribiga, kag Engineer Albert Barogo. Of course, ang ining programa ginasakdagman sa Provincial Government of Negros Occidentals. Ang ginapangunahan sa aton nga pinalanggang gobernador, Bong Lacson, kag of food ang aton nga opisina sa Office of the Provincial Agriculturist. Sa pagpanguna sa aton nga OIC Provincial Agriculturist, Ma'am Dina Hinsola. Kasi nga aga may bago kita nga talakayan, no? Nga amo ni siya ang aton ginatawag nga bago nga emerging industry diri sa Negros. Amo ni siya ang aton nga topikos ning aga. So aga ang aton nga topiko, no, isa siya ka unique nga topic, no, kay isa ini siya ka emerging industry diri sa Negros Occidental nga naga-focus naman kita karon niya sa natawag naton nga rabbit production. So susubong aga ang aton nga guest, mga guest actually ni sila. Dadamo ni sila nga mga persona nga gi-invite naton to talk about sa aton sa rabbit production ka rabbit nga technology no paano i-raise ang rabbit. So susubong aton nga ginapit sa nasiling ko na isa ka grupo sang mga associations, isa ka association nga ginatawag naton nga United Negros Island Rabbit Meat Producers Association or UNIRAM. So ari kita nami gid ang aton nga presentation sining aga tungod kay natipon haton ang mga officers no sa sining association. So gusto na kon nga introduce subong nga aton nga mga president, chairperson, okay, no? Kag ang aton nga vice, kag may mga pila kita diri ka members ang board, no? Kag mga practitioners sa sining aga. So gusto ko nga tagaan sang tiyon ang aton nga pinaka-leader sa sining grupo no sa UNIRAM, hatag ko ang tiyon sa pagpanamyaw, introduce ang imong self sir kag ang aton next ang aton naman nga vice kag ang aton nga board. Okay, sir? Mayong aga sa tanan, no? Ako gali si Nonoy Durin nga tumandok sang Talisay, Negros Occidental. As what we have said, kami naman ang nagapanguna, ako ang nagapanguna sa grupo namon nga United Negros Island Rabbit Meat Producer o ginatawag na UNIRAM. So, ining UNIRAM na gintukod, na inspired kay tungod ang isa ka tawag sige nga meat nga introduce naton sa aton nga malamisa sa aton pagkaon ang rabbit, no? So ihatag ko na para ma-introduce ko man ang akon nga vice chairman. Vice may aga sa tanan kag mayugid nga pangaping-apid sa mga gapitag palamate. Ako gali si Junzi Fernandez, ako ya taga Hinigaran, isa ako sa membro sang UNIRAM, ang may posisyon nga vice chairman, no? Isa man ako ka farmer pareha sa inyo. Kag tapos isa man ako ka isa man ako ka mahilig nga sa when it comes to mga livestock, especially ini nga nakita po opportunity nga makabulig sa kada Negrosanon ang pag-raise naton o pag-alaga naton, pagsagod naton sang ginatawag nga rabbit, no? Ipasa ko naman sa isa namon ka pinaka-gwapo man nga membro, aring masunod siya. Yes, maayong agagid. Ma'am Lucille, no? Baka dako man nga higayon ini naman nga makapakilala naman kita sa, by the way, ako si Winnie Abarilio, sang Talok, isa ka farmero sang Humay. At the same time, subong nagasagod man sang rabbit bilang alternatibo ini siya sa baboy, no? Ang bintahe sing sang rabbit kay pwede tayo kasagod bisan sa kilid balay.
Instead o baboy nga ti kabalo na kamo sina Kaya no. po ang space na gamiton. Oo, kagang rabbit subong amo nang siyang pinaka-healthy nga karne ikumpara sa tanan nga mga karne. Okay. Okay, thank you again. Mayong aga sa tanan, ako si Alimar Ismasang Morsha ng isa sa mga board of directors ng Uniram ng bali willing gid kami magbulig sa mga baguhan nga mga racer kung paano magpadako hasta sa magbata. So, basta matingala nga aton nga mga listeners no nga kadamo sa nga akon nga guest diri, rest assured lang gid ang tanan nga naga-observe kami sa nga protocol, no, health protocol diri sa amon nga pinakandak nga interview. So, kanami sa aton nga composition sa buong no mga sa aton mga manugpalamati no kay ang aton nga association different ni siya nga mga ano bala ng level sang mga practitioners or mga racers sang ano na sang rabbit no. Dara kita diri na belong sa millennial no ang mag-ulan naghambal do millennial pa ni saya kay ara pa saya sa 20s ang edad. Tapos ang atong nga president of course do ara naman siya sa kumbaga sa middle age no nga ano bala ng buot silingon sina Going to retire. and ano na bala ang mix nga grupo so hindi gali sa ako nakita sa buong sitwasyon ang pag-raise ng rabbit gali nang comes in all ages no so generation cut across different generations kaya nga ang nakita naton nga sari-sari gali nga mga enthusiast ang nag-grow sa buong sang aton nga rabbit so sir Mr. President no aton nga ano sa buong activity ano na sa buong sir ang nalabutan naton sang aton nga grupo paano nag-organize gali ang grupo ngayon nila? Actually, ang among grupo na-organize na siya sa mga na-inspired ang mga backyard racer. So, a simple chat sa Facebook nga kami gusto namon magamon isang rabbit, magsagot sa rabbit. Pero ang problema is how to market the rabbit. Amo gina pinaka-problema. Paano gid naton mapabalo ang isa naman kapamilya nga ang alternatibo sa rabbit meat pwede naton iilis sa baboy, sa karne sa manok, sa karne sa baka. Wow. Ang karne sa rabbit manami. Kag siguro sa natilawan ako, nakatilawan ako hamburger. Hamburger nga rabbit, siomay na rabbit, may Valenciana nga rabbit. So, ang inaangap po nga pag tilaw namon na-inspired na sa mga backyard racer. So, sa group chat, hasta na lang nga nag-decide na we have to unite ang tanan ng mga backyard racer para makaproduce kami isang rabbit meat. Kaya kung isa ka lang, do hindi masarangan. Kung hindi ni mo madasig mag-propagate. Especially na, sad to say, may i-quote lang ko, chismusa kag chismuso. No? Sa maayo. Sa maayo nga pamaagi. Okay. So mag-start sa balay. So karon nag-decide nga paano ni natong timbon tanan ang tanan nga backyard racer nga inaasya ma-encourage ang kada pamilya nga magtilaw sa karne sang kuniho. So island rabbit meat producer. So compromise again composition of mga as what we said, may mga millennial, may mga retiree, may ara na nga gusto na mag-retire, or gusto diversion sa paguna-una. Former OFW. Actually, former OFW ako for more than 25 years. Actually, wala ko sa field ng agriculture. Kundi na-inspired lang ako, may sanggamay kami, ako nunutik sa good rabbit. Ako nanay kag tatay tik sa good rabbit kag manok. Okay. Nauntat lang ko sa college na kami. Tapos nagwapi sa akon nga shell na nag-OFW. Okay. After 25 years, nagbalik ako sa Negros, na-encourage ako magsagot sa heritage chicken. So, livestock yapon. Pero nakita ko na mas may opportunity pagit ang pag-rabbit. No? So amo na siya, yung pangunahan ko, ang Uniram, to encourage everybody to join us na para magsagot sa rabbit. So mabalik ko paano na siya na-form siya kay tungod, kadamo kita sa mga backyard racer, nagalibog ang ulo kung paano i-dispose ang ilang mga rabbit. Okay. So, ano to ganing bulan to siya ng November. Nag-form kami sa association namon, and then on the first date
sang association na may 28 kami ka-member dayon. Automatic na gusto and willing to join UNIRAM. Okay. So, amo na siyang amo na ginano, hasta subong we have 58 or 60 plus members across the Negros Island. So, ang plano pa namon ina, nung makalapot pa kami sa Oriental, kag sa karon nga tinion, may kapangaluyag sa amon nga from Iloilo, from the Panay Island, to share our knowledge and experience when making up the good association kung paano namon ma-propagate kag malagaan ang amon nga mga membro. Okay, sir. So that's a very klaro kung paano sa gusto ko mapangkot si Vice nga paano naton sir nakabati ko nga may duha na ka klase ang rabbit, no? May ara ginatawag nga for for meat and for fed. So paano naton sir gina encourage ang mga tao kay at the same time di ba subong na ang mga tao nga doon na may may emotional attachment sila sa maghabal ka mga pets. So, paano na sir ginatanaw sa grupo? Siguro miss, umpisahan pa ang history sang rabbit kung paano ni siya nagsulod sa Pilipinas. During after war, Second World War, didala ini siya sang mga pare, mga Franciscan, no? Ang purpose nila to sustain sang needs, sang meat nila kay baguhan di sila. Kag ang unang lugar nga gindalaan nila is ang sa Luzon, specifically dito sa Baguio. Ang purpose is to sustain, no? And then meat production kinsaya. Kaya ang ini nga rabbit kung tanawon ta nag-uso na lang sa ato na mindset na lang ang rabbit kanami for pet sa itsura pa lang nga daan makita daw kaluluoy na, no? Ayan ihawon kaka-cute, no? Pero therefore kita gali ang mga Pilipino may potential kita kay we are born as farmer kita ang bawat isa, pero kita pa yang naulihi sa technology wherein nga iban nga nasyon niya damo nito kung may mga poultries na diri sa livestock naton like broilers dito may mga broilers na may mga broilers nga set up pero rabbit ang ilang nga gina-raise. That's the reason why nga namaguhan siyempre bisan ako gani na maguhan pero ako naman naghali naman kuya sa poultry industry. Okay. No, isa kami for 20 years kami to 22 years nga ara kami sa poultry. So kumpanya nga mo ginadala and ara na ang amon farm dira sa Hinigaran. No, ang isa sa mga ang load namon dira i-mention ko na lang mga 30,000. Pero as of now since the pandemic ang amon nga ginasturyan sang akon nga utod nga ini siya i-transfer ni siya i-shift ini siya sa rabbit yes kung pwede ta ma-compensate ang needs sang island kinakita namon together with chairman and all the BODs nga kadako isa pa lang ka potential amo na nga ang isa sa mga tinutuyo namon nga gipatindog ini siya ang purposely hindi para sa BODs o para sa amon nga mga nga aray sa UNIRAM kundi para sa tanan nga pumuluyo nga makabulig pasaka sang isa ka income sa ilang panimalay makabulig sa most of Minito sis, are you planning to make it the communal nga system or what or to be run by private individually as I mentioned nga ina siya maabot sa tsimpo nga ang ina nga farm run gina siya sa private account si Sir Nonoy si chairman si Manong Winnie aton nga business manager kag all the BOD. Okay, for the organization you mean. Yes, pero ang punto dira nga aga pang invite kami sa membro, no? Kay hindi na mo ni masarangan ang isa kanin sa pulata kami sa pulata lang ka kag ang tanang gagapalamate kun ara makamodera nga sige higop sang inyong mainit nga kape. Ang pinakanami nga mabatian naton nga isa ka restaurant subong amat-amat na sila or iban nga mga restaurant amat-amat na sila ga-adapt sang meat sang rabbit. Karon ang isa ka tao or isa ka restaurant mag-consume lang sa isa ka rabbit sa isa ka adlaw sa isa ka 30 dias 30 na siya ka rabbit. So kung karon ang 30 ka rabbit kung may ara kada pulo ka restaurant which is it times mo na siya sa 30 that's 300. Now kung may 100 we need 3,000. May isa kami nakita na potential nga ang Cebu may restaurant na ang Oriental may restaurant na nga gahihaw sila 20 to 30 heads a day sa isa pa lang ka restaurant. Okay. So kung mag-ihaw sila, so does it require nga may specific sa nga slaughterhouse or anong tawag sila natin? Yes, Ma'am Lucille. As of now, actually, individual
individual daw hindi pagid pro later on it maybe requires a slaughterhouse. It's just like a baboy nga maagi gid siya sa slaughter May before quality going to control, may ano siya, may certification. may quality inspection. yan. Oo. Kinanglan siya for safety of the consumers Oh, actually. okay. So that will be in the future. Pero subong the backyard ang taanay at ano lang anay, paano siya gina-prepare? Kaya wala ka man subong market with nga dako mo, no? So, minto siya pa to subong sa reproduction stage or sa pagpadamo pa lang sa aton. Actually, miss, kung sa aton distribution. ang aton nga market is ready na. Wala mo kulang na lang ang aton nga Supply. production ng supply. Kay damo na gid yagaw lulat. Sige, sa Pulanta ka sa amon nga lugar, no. Dutay pa lang nga tao nga nakalakat sa farm ko dira, sa farm namon, pero ready na sila magbakal kilo-kilo. Okay. Pero ang pamangkot dira nga away pa kami gabaligya. Okay, may ara pa kami nga reach nga number of heads na maging heads, breeder yeah. namon. Hopefully within this year, siguro ang need butang ta 1 to 10 pwede na naton akupahan ang 2%. Okay, that's very practical. 2% sang needs sang aton nga localities. So, minto siya dako pag kita room for improvement. Well, anyway, Yes. as I understand, nga ang inyong ang status subong sang rabbit production is ara pagid ka mo sa massive nga pag-producer sang mas madamo. Breeding, Sa breeding stage, para for distribution and for sale man, para nga makaano sila. So, sir, sa imo naman yung experience being a millennial, sir, ano ang nagtulog sa imo nga mag-main rabbit racer? Ano tawag natin sa ila? Rabbit racer or rabbit racer? Nang bali sa alin sang una nagsugod ko sagod sa duwa man lang ka pair dayon daw amat-amat lang nga nagdamo dayon amo ni nga nakilala namon nga naggrupo ang Uniramp nagbinuligay kami kag amat-amat pang upgrade nga para magdagko na ang amon nga ano. So, kung sa anong breeder. activity specific niya sa inyo balay sa rabbit production? Nang padamo lang gid nga padamo. Madamo lang ito. Pila ka bilog heads mo sang ano tawag sa Mga breeder, lalaki? back? Back, sorry. Nang Back. bali may walo na kabilog akong back Okay. dayon 20 nga do breeder na. So, ano ang ratio sang back to do nga kwan? Na ratio? Bali 1:10 1:5? 1:5 or 1:10. Pero ang amon miss nga ginatanaw subong since ngati napadamo kami as what we experience ang sa 5 ka babae which is the doe ginabutangan ni siya namon 2 ka barako kabak. Okay, para at least may buffer kita, no? Sang una pa nang hambal nga daw rabbit ka, damo imo bata. Sakto man ato kay masarangan niya ni Ampulo asa sa 20 mo kay pasugustuhan mo lang niya pa wayawayan niya lang kaniya nga kadutay nga simpo 30 segundos kag maghataw naman siya. When it comes to quality of Yes, so si chairman makakita kita kag tapos siguro ang dason ta nga pamangkot nga kami nga mga Uniramp gina-push gid namon ang dalago nga breed kay ang sunod sa pagpamangkot naton pagsabat naton kagina pila ka klase ang rabbit duwa ni siya ka type, no, pet type kag meat type. So, we're talking about just a meat type? Sa meat type. Yeah. Karon sa meat type naman, we've seen may mga breed subong like ang ara sa market nga Chinchilla, New Zealand, makita tang normal na bla, tapos makita naton nga gapula ang mata, orange ang mata. Subong naman niya, kami naman niya ngayon na gina-push gid namon through sa help sang amon nga gwapo nga chairman nga dako ang ang amon nga mga breeder kag ang amon nga quality amo na siya ang amon gina-push nga kinanglan ang amon mga breeder dalagko ni siya nga breed, no, which is I'm proud to tell you nga si Uniramp gamat-amat na sina kay may ari na ta diri nga mga dagko nga breed nga kalapot sa yatag 6-7 kilos. Okay. So, na siya. sir, sa existing natin sa buong nga market, inang na siya nang what is the price nga galakat subong sa market? Sa ano sir, sa meat kag sa ano pa lang sila sa ngiyab lang nga gamay nga for sale ng Kits. Yeah. Okay, magadto kita na sa pagbakla na isang rabbit sa mga backyard racer. So, ang galagaw gid subong niya nga presyo nga para naman na hindi masakitan ang ga-raise ang rabbit tungod sang feeds. Kasi kamahal sang feeds, ang kakapoy, ang tubig, ang pulaw. So dapat itagaan man sila, i-reward. Hindi na nga dapat nga kakita kita sang tawag sini sang
nag-raise ang rabbit, baraton na lang. Maluoy man kita kay adlaw-adlaw, nagapaninguha na, nagapangumpay, para lang makakuha sa gamay nga kantidad na sa iyang ginsagod nga rabbit. So we encourage sa amon nga member nga ang live weight is 180 pesos. 180 pesos kina. Profitable na sir on the part of the racer. Profitable na siya Yes. nga in terms of i-translate naton sa imo kakapoy, sa feeds. Na-compute na ninyo sir ang iyang Na-compute na siya. profitability ratio. sina. So, tapos ang ano naman niya sir, ang meat. Paano? Ang meat naman, distribute naton at the cost of 450 Okay. per kilo. Okay. So, amo na siya nga gina-encourage namon kay kung ginsagod nimo, ikaw pa maihaw, Yeah. ang pag-ihaw mo kapoy man Yes, mo. yes. That will take how many months para nga ma-ready for Okay. slaughter? As what si Vice Chairman naghambal, nga we try to encourage our Uniramp member to i-convert naton ang aton nga mga existing na ginalaga or ginatawag nila nga local or ang iban ginatawag nila local New Zealand. So ina siya, we encourage sa Uniramp na maghimo kita or what we call upgrade. I-upgrade naton ang aton flocks. Okay. Kaya ang kung local lang, Gagmay siya. gagmay siya, Hindi siya and it mapa- takes time. It takes 5 months to 6 months para ma-attain mo ang 2 kilos. Okay, so, So, it takes a longer time. Meaning to say, mas damo ka sang Magastos. exposure nga investment dira. Pero as kung na-upgrade ka sa pila niya kabula? So kung mag-upgrade kita, madalagan lang kita 100 days Yes, compared mga to 3 180 days. 3.5 or 3 months and 3 10 months days. o 10 days. Okay. That's So, more or less half of the Correct. time. Yeah. Oo. So, mostly, ang aton nga ma-racer, kung nabaguhan sila, ang reklamo gid permi kamahal. Pero, nagbakal sila sa local New Zealand nga barato. Dra sila naka-advantage kay barato. But wala sila kabalo sa likod sila sang pagsagot. Madugay. Gitso sila hinay-hinay pagastos sang Yes. pagsagot para lang maabot ang 2 ka kilo. Yes, yes. So meaning to say, sir, si farm, ang ato na razor, dapat ano niya siya, inang tanda sa magtanaw sang iya nga profitability ratio. Kaya natanaw nato na da, nga ang himo sa isa ka activity, mas nubuang iya nga production cost, mas may tendency ka nga makaganansya. And tapos at the same time, let us also tanawon taman ang kalabigon sang atong activity kay kada bulan sinadaga expose ka sa imong kapital sa imong investment. So, mean to say, mas dugay, mas magasto. Siyempre, of course, kung mas madali ang activity, mas do tayo mo gasto. Kag kung mabaligyan mo siya sa mas temprano, mas makaganan siya ka earlier than the usual nga conventional way of doing things. So sa mga manog plamatino, dako ang aton nga opportunity nga magka-adapt ka kita sa nga bagong pamaagi nga makaginansya kita because ang rabbit production hindi siya mag-require sang madako nga area para makagrow ka. Hindi only pila ganitong inyo nga ginabutangan nga cage nga ano natawag na Ano lang, 2 feet by 2 feet. yes, oo. Makasagot ka na sa rabbit nimo. Okay. So, 2 feet by 2 feet. Tapos, ano na sa sir? Per one rabbit. One rabbit. So, meaning to say, kung the more, pwede mo sa sir masampaw mo. no? Tatlo ka level. Yes. So unlike sa mga katuran, no, mga mga managkalamati, unlike sa babon nga gadako sang area, or carbo, dako pag nga area ang very ano siya. Is another technology actually nga pwede naton mapagkitaan at the same time makaano tabla makita naton nga ini nga activity gali profitable siya in the long run, no. So sir, ano ang mga challenges nga nakita niyo subong personal experience niyo when it comes to rabbit racing? Sa pagkasimple lang ang pagsagot, basta matinlo ang cage, ang tubig. Kinala na yung availability of water, no? Water gate. Kay pwede sila mawadaan sa pellets or grass, pero ang tubig hindi. Yes. Amo ginang So dapat sir kada adlaw din na siya ginalimpyuhan nato. limpyuhan nato ng cage, amo na malimpyo nga cage, fresh na tubig, fresh na pellets, kag hilamon. Okay. So ang pellets nimo, kung ang constraint is about budget or funds, 20% lang sang body weight ang imo ipakaon na pellets. Ang 80% sina hilamon. Hilamon, okay. Na makita sa atong palibot. Oo. Okay. So sir, ang like for example labong subong kung magamit ito sa pellet, so available tang produkto nga ginagamit subong pudimintado. Wala ta naga hindi na sponsored ha, pero tungkol sa lingon nga
mayara kita available nga ano na nga pellets nga ginabakal. How much pila ni siya ang iyang sako? Kung sa karon may ara kita duwa ka player diri sa Negros sang feeds. May ara kita Cosmo and Probet. Okay. So ina sila, garage na siya as pareho man sa baboy nga presyo sang pagsagod. Okay. Ang per kilo sila. So ina siya, ang isa nimo karabit sa isa ka kilo, madlaga na siya nimo pulo kadlaw. Okay. Ang isa karabit sa isa ka kilo nga feeds na imo ginabakal. So sir, kung nakalabot na ka muna mag-compute nga ngayon na palang pilang imo nga total cost of production until 3 months, meron na ka muna nga mga in-track and compute. Maging compute na kami sila. Meron na ka muna. So far, pila ang iyang rate of return sang investment mo? Ang production cost mo pila, kag pila ang iyang margin of profit. Okay, miss, basihan ta ang 450 nga per kilo. Yes. Okay, so 450 per kilo. Butang ta After 3 months, after 3 months, no, ang isa ka rabbit, sa amon nga mga breed nga mga rabbit, sa 3 months and 10 days, galabot kami 3 kilos sa isa. Okay. Live weight na siya. Okay, So times ang carcass niya sina will turn like mga 2.1, 2.2. Okay. No? Kaya mo ni siya nga klase ng mga breed ng mga dalagkogit. Okay. So 2 ka kilo. Sa 2 ka kilo, ang gipakaon mo sina is the same sa gipakaon mo sa mga lokal. Okay. So ang imo FCR, ang feeds conversion ratio mo, nubo siya i-compare sa sa local nga mga breed. Ang conversion niya dasig, no? Which is kung tanawon mo siya, basihan mo sa gipakaon mo sa iya, sa 2 ka 450, that's 900. 900 pesos. Bisan nagkuha pa kami 50-50, pero ang sa ako niya nga pag calculate sini, kadalagan lang ang OPEX naton, dalatan ng tanan. Kuryente, labor, feeds, tanan. Galabot lang ta to 48%. Okay. 48%. The rest of that, income na. Okay. So, kung basihan ta saving- 900, may ara kagit nga, butang ta 450 Okay, butang ka 48 to 50% ang imo. Sa 50%. So that's already dako na siya, tapos knowing for the fact nga ang gano siya mo nang hindi sa kaayo inabalang laborious kay hindi kaya prosang baboy nga bitbiton mo mga damog nga kabugat, di bala ano siya balaya, pero asang rabbit siya lang nang daw Ilamon. hapos lang sa iya. Mangumpay lang. Kinahanglan niya sang kapisa lang siguro kag Limited areas. limited area pwede na dason pisan ka dason at the same time do happy mo na rin siya nga kagamay saya mo hindi siya at bala literally speaking. So kanami gali sa aton nga nga potential naton for for rabbit production. So far sir, ano ang aton pwede ma-encourage sa aton nga mga palamati nga paano naton sila ma-encourage nga mag-go into rabbit production? Uno, kung kita na anad kita sa pagbaboy, kanding, kag manok, ngayo kami sang inyong pag-una-una, pagbagong pag-una-una, natitry nato ng rabbit. Kay kung damo na ta supply sang rabbit meat, ang market is ready. Kay hindi man ta pwede nga mag-commit kita sa market, tapos duwa lang kasi mana nga supply, wala na. Okay. So muna nga kinanglanon naton ang Uniramp, i-unite naton ang tanan nga breeder para pag nag-istorya kita sa mga hospital, restaurant, mga resto bars, may continuous supply. Okay. Amo na siya. Sir, paano nila ma-reach out ang grupo? May contact number ka mo? Pwede natin mahambal, sir, kung sinong mag-reach out. Pwede mga bulig nga aton nga kwan. Okay. Number. Sige. Kami upod kami actually nga isa man ka practitioner nga sa rabbit production nga si Sir Sammy Bungo So ara niya sa Office of the Provincial Agriculturist. So pwede natin siya ma-contact. At the same time, sir, ang aton nga president siguro may ara sa contact number. Sir, pwede natin ma-tag sa kanginan. Sige. Ano na lang, Globe ako. Sige. 0995 Okay. 311-9747. Pangitaon lang si Nonoy Doren. Okay. So amo tong aton nga mga guest nga naghatag sa aton sang explanation or idea kung paano kita maka-grow sang rabbit, sino ang mga contact person sini kag kung posible gid nga maka na pukaw ang inyo interest, pwede ka ma-contact sa mga tao nga ginhambal namon. So sa liwat marami gid salamat sa pagpamati kag
Madamo gid nga salamat. Okay? So, sa aton nga mga guests, madami gid na salamat sa inyong nga paghatag sa tempo sa aton. So, sa liwat, magkakitain naman kita or magpamati ka mo sa aton nga programa diri sa kadalagan sa agrikultura diri sa province of Negros Occidental. Inyong liwat ang inyong anchor person, Lucila Pirartilla, kag madamong salamat, kag stay safe and God bless everyone. Thank you. Okay. Manila Broadcast